Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Mayo 2, tuig 2022. Ako ang inyong matag balita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. Investigador sang Police Station 2 gindakop bangod sa pagbaligya sang armas lothang. 4 ka barangay sa La Carlota ginpanugyan nga mag-aligmat sa posible ashfall sang bulkan Kanlaon. Sa balita national, 6 ka rehiyon may positive growth rate sang tinalikdan nga simana. 8 patay sa sunog sa UP Diliman. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radyo Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Sa Joseph Martir sa PNP IMEG Visayas Field Office, ang pagpasakas ng kaso kriminal kag administratibo bato kay Police Staff Sergeant Jerwin Katoliko. Si Katoliko investigador sa Police Station No. 2 na dakpan sang Domingo sang Agas may Barangay Stefania matapos gin patigayod ang entrapment operation sang PNP IMEG. Nakalabot sa opisina sang PNP IMEG ang report nga nagabaligya sang illegal nga armas hang si Katoliko sa di naka-recover sa iya or na-recover sa iya sa .45 caliber pistola. Ginpahag ni Martir nga nagligad lang at tuig nakabalik si Katoliko sa may Bacolod City Police Office matapos gin-relieve kag gin-destino sa may Regional Personal Holding Unit o kun ARFAW. Ginpahag sa BCPO Director nga dapat likawan sa kapulisan ang maangot sa iligal nga aktibidad nga mabutang sa risgo ang ilang trabaho kag pagkakas sa serbisyo. Ang nadakpan sa social sa entrance development operations na consummate ko no
is Police Staff Sergeant Catolico of Station 2, investigator sang Police Station 2. Nakuhaan siya sang isa ka 45 caliber and 2 magazines at ammunitions. And sa background siya si Staff Sergeant Catolico na relieve mo na di siya sang una. Nabatian ang tingog ni BCPO Director Colonel Martir. Nagapanindugan ng hepe sang Bacolod City Police Station 2 nga wala nagkulang ang iya liderato sa pagpanumdum sa kapulisan nga hindi mag-intra sa illegal nga buluhaton. Ini kasunod nga nadakpan sa entrapment operation si Police Staff Sergeant Jerwin Catolico nga investigador sa Police Station number 2. Ginpahayag ni Police Captain Paul Vincent Pendon nga wala siya nagkulang sa pagpahanumdum sa iya kapulisan nga dapat magsunod sa layi. Ginpahanumduman ni Pendon sa kapulisan ang paghimo sa insakto ilabi na nga nagtaas ang ila sining nga sweldo nga gidabaton gikan sa PNP. Pagpahayag pa sang hepe nga igaendorso sang Police Station 2 ang pagpasaka sang administrative complaint bato kay Katoliko. Ang endorsement ang ipadala sa may Bacolod City Police Office Intelligence Detection and Management Unit para sa nagakaigo nga proseso. Subong nga hapon Lunes ginpaidalam na sa inquest proceeding si Katoliko sa may City Prosecutor's Office. Sa iban nga balita lokal, nagtipon sa may Capital Lagoon ang mga miyembro sang Muslim community sa may siyudad sa Bacolod para sa Eid prayer kadungan sa selebrasyon sang Idil Fitr subong adlaw Lunes. Suno kay Imam Ashley Razul sang Abu Bakr Masjid ang Idil Fitr sa kaselebrasyon sa mga Muslim brothers bilang tanda nga natapos ng bulan sang Ramadan kag ginapahanugutan na sang ilang komunidad nga magtipon para sa dako nga selebrasyon. Ginpahayag sini nga sa relihiyon sang Islam duwa lamang ka kapistahan ng ilang ginasaulog ini ang Idil Fitr kag ang Idil Adha. Isa ka tradisyon sa mga Muslim brothers sa sini nga kapistahan among paghatag sang ayuda sa iban pa nga mga Muslim nga mas nagakinahanglan sang bulig. Amo ni ang pinakadagko nga selebrasyon namon sa mga Muslim. Ang Idil Fitr namon depende sa bulan, sa buwan mon sighting kami. Birthday of the month of Muslim, amo na ang celebration namon. Nabatyan ng tingog ni Imam Ashley Razul. Sa katapusan nga balita lokal, ginpasiguro ni Mayor Rex Halandoon sa mga residente sang apat ka mga barangay sa may siyudad sang La Carlota, Negros Occidental nga wala sang dapat kabalakaan sa liwat nga pag-alburuto sang bulkang Kanlaon. Sa advisory nga ginpagawa sang alkalde iya ginpanugyan sa mga residente sang barangay Araal, San Miguel, Yubo kag Hagimit nga mag-aligmat sa posible ashfall o kunabubangod sa low level unrest sang bulkan. Ginpahayag sang alkalde nakaalerto ang lokal nga gobyerno sang siyudad kag ginamonitor man sang FIVO kag City Disaster Risk Reduction and Management Office ang aktibidad sang bulkang Kanlaon. Padayon sa gihapon nga ginadumilian ang pagsulod sa 4-kilometer permanent danger zone hanggang paglupad sang anuman nga aircraft malapit sa bulkan. Marso tuwing 2020 sang ginpaidalom sa alert level 1 ang bulkang Kanlaon bangod sa madamo nga volcanic earthquakes. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 24 Action Radio Philippines Standard Time GTX 500 capsule mga Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Action Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may inalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Gain pahayag sang DOH nga may 6 ka mga rehiyon sa Pilipinas nga nagapakita sang positive growth rate sa tinalikdan ng isa tubtub duha ka semana. Sa media briefing subong adlaw ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ini ang ginalakipan sang Region 4B, Region 5 kag Region 8 nga may positive growth rate sang tinalikdan nga duha ka semana. Samtang Cordillera Administrative Region, Region 2 kag Region 7 ang may positive growth rate naman sang tinalikdan nga isa ka semana. Pero ginpathag ni Vergere ang pagsaka sa kapindua tubtob 30 cases ang wala nagabot silingon sang mas mataas nga average daily attack rate. Sunod sa DOH, may gamay nga pagsaka sa National Intensive Care Unit o ICU admission pero nagapabilin sa gihapon nga low risk nga yara sa 16% ang hospital utilization rate. Pero gingklaro ni Vergere nga nagapabilin sa gihapon nga minimal risk ang classification sang Pilipinas sa COVID-19.
Samtang patay ang 8 ka mga persona kag 3 pilason sa sudog sa residential area sa mga University of the Philippines Diliman sa mga syudad sang Quezon. Takna alas 5:20 kay inasang kagahon na. Suno sa BFP, naapektuhan sa sunog ang 80 ka mga balay sa Village A nga himo sa light materials. Naglambot sa second alarm ang sunog. Gindeklarar sang BFP nga under control ang sunog takna alas 6:35 sang aga kag na fire out takna alas 7 sang aga. Ginabanta sang BFP nga 150,000 ang kahalitan sang sunog. Padayon sa karon ang investigasyon sang otoridad sang ginhalinan sang insidente. Lasay sa 36 Action Radio Philippines Standard Time. Sa katapusan nga balita nasyonal, nagpasiguro sa Action Democratico Standard Bearer kag Manila Mayor Isko Moreno nga iya sundo ng housing projects nga iya ginhimo sa Manila sa iban nga lugar sa Pilipinas sa tion nga mapilian bilang masunod nga presidente. Sa paghinunanon ni Moreno sa mga residente kag opisyal sang barangay sa Material and Recovery Facility sa may Payatas, Quezon City, ginpromisa ni Moreno nga tatapon ang was damlag sa mga kabataan nga nagapuyo sa informal settler nga mga komunidad paagi man sa paghatag sang kalidad nga edukasyon samtang nagatrabaho sang disente ang ilang mga ginikanan. Nangin madinalagon si Moreno matapos nga nakatukod sing housing project sa mga pigado sa Manila. Tinalikdan nga Hulyo tuig 2020 ginaward sang gobyerno sang Manila ang 229 ka mga townhouse style units sa mga residente sang Baseco sa Tondo. Ang Manila Local Government Unit ang may 3 ka mga housing projects nga ginatawaga nga Condominium 1, Condominium 2 kag Binon Dominium. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 37. Hinyo na batian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Mayo 2 tuig 2022. Sa liwat akong inyong atag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio!